Mayad nga adlaw sa tanan. Ginatamyaw ko ang bug-os nga Malitbog National High School family, faculty and staff, sa tanan nga mga ginikanan, mga tumuroon, stakeholders, collaborators, and sponsors. Ilabidagid ang local government unit halin sa municipal level hasta sa mga barangay. Diin may mga tumuruon kita nga naga-eskwela sa pinalangga naton nga Malitbog National High School. Diyaman kita sa ginatawag naton nga new normal, pero bangod sa aton nga pagburuligay, matigayon gid naton ang tanan nga mga hirikoton para sa pagtuon ka aton pinalangga nga mga estudyante ka Malitbog National High School. Diya kita tulad agud iga-capacitate ang aton nga mga learning facilitators para sa implementation kang aton nga programa, culture-based and inclusive education sa Balay. Ako ang inyo Secondary School Principal 2, Jesus C. Ensilada, nga magahinun-anon kaninyo tuhoy sa aton nga programa CbIE sa Balay. During the pandemic, learners need to be empowered with the strong support of family members serving as learning facilitators and the whole community. Ang Malitbog National High School has more or less 1,050 ka mga tumuroon from both the junior high school and senior high school para sa school year 2021-2022. Sa mga pinalangga natin nga learning facilitators, ano ang ginatawag natin nga culture-based and inclusive education sa Balay o kung pagatawgon natin nga CbIE sa Balay. Diya ang ka-system of activities and approaches anchored on culture and realities of the learners. CbIE sa Balay is for both the indigenous and non-indigenous learners. CbIE sa Balay hopes to provide quality, culture-based, relevant, and liberating learning experiences for all our learners. This program is expected to generate 100% participation of all learners to accomplish their learning tasks and to improve their academic achievement. CbIE sa Balay is anchored on DepEd mission, vision, and core values. Ang aton DepEd mission nagahambal to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education. Diya nasandigman sa DepEd vision nga nagahambal with dream of Filipinos who passionately love their country and whose competencies and values enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. Through its implementation, kamo nga mga tumuroon, kamo nga mga ginikanan, kag ang bilog nga komunidad are able to strengthen the connection to the culture, history, and identity that would eventually develop us into deeply rooted and responsible Filipinos. Dugang pa ang diya nga programa nagatingab katanan nga DepEd core values nga amuang maka-Diyos, makatao, makakalikasan at makabansa because all the activities included in the learning tasks are contextualized and culture-based. This program is also geared towards the realization of the DepEd regional mantra, which highlights that every child is a champion. Therefore, every indigenous learner is a champion. Every non-indigenous learner is a champion. CbIE sa Balay is a fusion
of the principles of culture-based education na ginatawag natin CbE kag inclusive education o kon IE. Culture-based education is the grounding of instruction and learning in the values, norms, knowledge, beliefs, practices, and languages that are the basic foundation of culture. On the other hand, an inclusive education is the principle of providing opportunities to all learners where their full potentials are maximized regardless man kang anang gender, race, capabilities, and economic and cultural background. Gina-emphasize natin ang principle nga no one is left behind. Gani gusto natin nga ang education para sa mga kabataan inang relevant kag maanget gid nanda sa anda matag-adlaw nga mga hirikoton, matag-adlaw nga mga realidad kag sa anda nga palibot kag jatanan naga-encompass sa ginatawag natin nga kultura. This program is focused on providing culture-based learning experiences paagi sa mga materials, no? Kag community-based support for all learners. Gani sa CbIE sa Balay, gusto naton nga tanan nga family members, community members involved gid sa pagtuon ka mga kabataan. By providing learning tasks and experiences on the use of knowledge on culture and the indigenous knowledge systems and practices, ang mga kabataan natin gina-expectar natin nga mag-learn epektibo ang mga pagtuon as supported by the theories on constructivism, experiential learning, and multiple intelligences. Ano dyan nga mga teorya diin na angkor ang atin nga programa CbIE sa Balay? Una, ang constructivism nga nagapati nga ang kada bata may ana din nga stored knowledge, may natunan din tana base man sa tanan nga mga experiences nga ana nga naagyan, and all we have to do is to activate those stored knowledge. Ang experiential learning nagahambal nga ang bata best nga naga-learn ang bata kung ginaobra, no? Learning by doing. Kag ang multiple intelligences naman naga-recognize nga nanari-sari ang manifestation o kung nanari-sari ang pagpakita kang kinaaram o kon intelihensya ka isang kabata, hindi lamang sa pag-memorize ka ang anang lesson o kon sa verbal pamaagi sa linguistic competence, kundi sa duro pagid nga mga pamaagi pareho abing manami ta na sa pagsaot, manami ta na sa musika, manami ta na sa matematika, may dyan mata na nga manami sa mga taktika sa pagpananom abi, sa visual arts. So nanari-sari ang aton nga mga linya, ang aton nga mga line of expertise kag amo di ang gina-recognize kag ginatawag natin nga multiple intelligences. The parents and family members that serve as learning facilitators, culture bearers, and community leaders are expected to take part nga manginbahin gid kapag tuon kang mga kabataan. There are a number of culture-based and culture-responsive teaching strategies. These strategies amo diyang aton nga gina-recommend sa aton mga learning facilitators, mga ginikanan, kag any member of the family nga nagabulig sa pagtuon ka mga kabataan, nagabulig, nagagiya, naga-help process sa anda nga mga turon-an. The following principles may help the learning facilitators understand agud mas mahangpa natin kung paano ang kultura itudlo kag paano dyan natin ma-connect o kung ma-integrate sa leksyon ka mga kabataan nga na-include sa anda nga mga self-learning kits o kung self-learning modules. Bangod ang paghangop natin kadya nga mga principles, makabulig ka natin agud mangin mas madali ka natin nga magiya sa mga kabataan using the principle of culture-based and inclusive education. Effective integration and teaching of culture happens naturally. So, natural yung katabo, no? The learning facilitator, kamo nga mga learning facilitator who make learning happen in the new normal is influenced by your
context or realities that help him or her from awareness of identity and culture. Amo rang ginahambal natin pinalangga ang mga ginikanan kag learning facilitator nga hindi natin matudlo ang mga bagay nga waay kita. So, kung very aware kita or immersed sa ating kultura, mangin mas natural o kung mangin mas madali ang pag-integrate natin o kung pag-include natin ka different aspects of culture into the lesson. Kung kita mismo gina-embrace, ginabaton, ginapabugal, kag ginakabuhi natin ang atin nga kultura. Maghambal kita nga kultura, amud siya ang mga bagay nga naga-include pangkabugusan natin nga pagkabuhi, the total way of life. Ang kultura hindi lamang sa saot, sa kanta, o kung dinumaan nga mga istorya, kundi amo siya ang total way of life. Tanan natin nga mga giho, ang ating value system, ang tanan natin nga makita, tanan natin nga mabatyagan, that would give us our identity as a people, diya tanan included sa ginatawag natin nga kultura. So tanan daya nga mga aspects of culture pwede gid natin ma-integrate o kung ma-include as we process the lessons of our students sa mga self-learning kits and modules nanda that the teacher try nga himuon nga culture-based gid kag contextualized through the hubon malitbog worksheets nga iga-present ko kaninyo later on. To nga principle, we teach culture all the time. Hindi lang kita aware, pero kita nga maginikanan, kita nga family members, kag people sa mga tao sa komunidad, nagatudlo kita ka kultura sa atin pareho nga mga tao all the time, no? Pareho ka kung kita magtao ka instruction, kung kita magsugo, kung kita magtao ka reminders, magpanumdum, kung magpatuman kita kang mga layi, pagipag-istorya kita gamit sa aton na mataan nga pulong, we are not aware pero actually nagatudlo kita ka culture all the time. Ang lingwahe, for example, being a major part of our culture. Ang pulong natin bilang mga karayaan, no? This means that everything that we do in the classroom o kung sa balay is reflective of how culture affects us and how we make use of the knowledge of identity and association with others in delivering the lessons. So the way kita nga hambal, the way kita nga approach sa bata, inapakita din natin kung anong kultura may dyan kita. Kung mga malambing, o kung mahirap, mga malulu, part na ka ating nga culture, no? Ang ating nga lingwahe, no? Nagapakita man kung ano kita nga klase ka tao, so part man di ka ating nga culture. So tanan daya nga ginapakigbahin natin sa mga bata, part ka ating nga culture. So dapat natin panumdaman sa tanan natin nga ginatudlo, dyan ang kultura sa tanan natin nga ginapakita, ginagiho, ginapakita natin ang atin man nga kultura. Amo ang readiness of the learner is the major consideration on how content is presented and how learners are encouraged to participate in or perform the activities. So, butang bala na kadya sa mga self-learning modules ka mga bata o kung sa mga barasahon nanda, may mga tasks day adyan nga about sa culture, no? O kung contextualized kag indigenized. Kinahanglan gid ka mga kabataan nga manginhanda sanda. That is why panumdum gid natin sa mga ginikanan kag learning facilitators nga iplastar sanda sa mayad nga lugar inang conducive to learning, quiet, ang learning space nanda comfortable sanda. Agod mangin ready sanda, maka-focus sanda, maka-give full attention sa anda nga ginatun-an, because it does not mean that when culture integration is done, the goal of CbIE or culture-based education is achieved. At any point of the lesson, how the learners react and how they answer formative questions are some of the basis how familiar and how interested are they with the material on culture. So, kung immersed sanda sa kultura, may idea da sa kultura kag na-integrate da sa anda nga lesson, they will be more motivated and more interested nga mag-explore pagid o kung mag-ask questions o kung mag-discuss about the different aspects of their culture. Kung kita mismo sa ating mga panimalay,
ginadiscuss natin kag aware ang mga kabataan about their culture and identity. Kag duro mapamaagi kung paano natin i-discuss ang integration of culture into the lesson. Pareho kang asking formative questions, mga pamangkot, no? What ano about sa ano paano connected sa inyong lesson. May dyan man nga pamaagi katulad kang pagpamangkot sa nahambal ko ron, kag pagtao kang mga steps in order to establish the clear connection between the lesson and the realities of the learner. Magamba kita nga realities of the learner, amo dyan nga mga na-experience sa matag adlaw, ano ang nga naman already, amo dyan ginatawag natin sa English nga schema nanda. So, need natin i-activate kung ano ang mga stored knowledge nanda, pinaagi sa pagpamangkot, kag pag-connect ka dya, bangod ko maghambak kita nga culture that is something nga familiar sanda, something ginakabuhi nanda. So, mangin mahula sa anda nga pagtuon kung i-connect natin ang anda nga lesson sa something that is familiar din kananda. In order to make culture integration more visible, meaningful, and dynamic, the following techniques are recommended para sa atin pinalangga ang mga ginikanan kag sa mga learning facilitator natin. Una, ang consistent connection. Songs, dances, or games may be integrated into the lesson, but what is more important is to show how every part of the lesson, like from motivation to enrichment activities, works interconnectedly. This principle could be applied in processing lessons in the self-learning kits by looking at the lesson holistically with all the different aspects of culture integrated into it. So halin sa pamuno kang lesson hasta sa maglambot sa assignment o kon performance task o kon enrichment activity, kinahanglan gid nga as a learning facilitator lang tawo natin ang interconnectedness, no? Halin sa puno, kung may gin-integrate kita nga about one aspect of culture, dapat consistent o kung patayo yun ang atin nga pag-integrate as nga matapos ang lesson. Hindi pwede nga at some point of the lesson only. So, ano ginatawag natin nga consistent connection. Kung nagkanta kita sa puno, balikan naman natin sa tunga dapat may something naman kita nga kanta kag sa last part sa recap natin kinahanglan i-connect naman natin kung ano tong kanta nga gintun-an natin kainas para hindi mangin kung sa Tagalog pasabog ang ginatun at mga bata kundi matawag natin nga holistic kag interconnected. Number 2, culture sharing is done when a knowledge is transmitted or translated into a concept based on one's culture. For example, in the case of borrowed knowledge, may mga bago abi nga konsepto, especially sa sciences and mathematics, they are explained using one's understanding, realities, and experiences. So, pamangkoto natin ang bata. Para kanimo, ano nga something na manaan mo about our culture o kung sa imo na experience nga daw amo-amo o kung daw related o kung similar sa as defined or as described or as discussed sa imo dyan nga ginabasa. So, amo dyan mga sample questions natin nga pwede ipamangkot. So, isulat natin dyan ang concept. Halimbawa, concept abi halin sa Luzon o kung Mindanao, hindi kita familiar nga taga Visayas. So, pangitaan natin ang similarity na kadia sa aton culture kag experience. What does this mean in our culture as Panay Bukidnon or as Ati or as Ilonggo? So, how similar is this in our culture? Mangita kita ka daw para pareho na. Halimbawa, ang mga traditions, no? Family traditions sa harvest abi ano ang daw para pareho na kadya kung kita duman mag-ani sa aton nga ano. So halimbawa kung may pareho man tanda karang dagyaw tawili sa aton own culture nga nagabinuligay sanda. So sa Tagalog bayanihan. So kanatan ginatawag natin nga dagyaw but hambalan wa ay kita nagabayad kundi daw may favor la kita nga ginatao. Halimbawa sa pagligaw ka balay, no? Is it diya lang ka natin o kung may sa iban man nga lugar? So lang tawon natin
ang similarities o kon ang pagkapareho kang diya nga mga practices. So amo lang ginatawag natin nga culture sharing. So ang sangka aspect ng culture ginalantaw natin sa aton own culture kung ano ang pareho na, kung ano ang similarities na. Number 3, deepening culture. This process happens when essential implications like philosophical, historical, economic, environmental, and others are discussed in order to better understand the concept. The following questions may be asked to deepen understanding on various implications of the content. Ang balo na kadya, ang sangkabagay ginapadalma natin by asking questions, no? Naga-brainstorm kita, naga-discuss kita, kag role da ka mga learning facilitators, parents, kag kung sino man makabulig sa bata para mas mapadalman ang sangka ginatunan or sangka aspect ang culture nga mabasa na o kon integrated sa specific na nga ginatunan o kon lesson. Ang una nato nga pamangkot, what aspect of our culture is included or highlighted? Okay, ano di So padalma natin pinaagi sa pagdiscuss ka nga philosophical, ano anang historical, diin di naghalin, ano ang anang economic implication kag environmental. Halimbawa, ang pagpangatas sa suba, ano kadiya anang economic kag environmental. So syempre economic implication nga need nato ay may pagkaon kita kung may mabual kitang mga isda halin sa pagpangatas o kung halin sa pagpangtuba o kung pagpanubli sa suba, no? I hope na familiar pa ang ating mga ating kabataan bangod ginahimo dya ka ating mga kamalaman ang mga ginikanan, no? Anong environmental na kadya? Halimbawa, ang tuba, ay na ginapatay ang mga isa kung inalipong na lang. So, environmental siya. Hindi siya makalalit sa palibot, especially sa atin nga water resources. So, amo dyan ang mga sample questions na pwede natin mapamangkot. How can you elaborate or explain what is it about? Ano ang pagpanudsod sa suba, ang pagpanarap? Economic lang bala siya? O kung family bonding man siya? O kung cultural man siya? Okay. Cultural because way of life natin nagapakita kang aton nga kinaiya bilang mga naga-star sa binit kasuba. Those mga questions, something like that should be tackled para ma-deepen, butang balang ka-deepening culture, mapadalman pagid ang sangka activity or sangka practice or sangka aspect ng kultura. Ang letter C, how does this relate to other cultures? So pareho mato kay na sa pamangkot natin sa number 2 na kung ano ang similarities, no? So this time matao kita ka mga specific examples. A specific example or examples. Number 4, conducting simulation and role play. Ang kinalain tulad ka home-based learning nga kamo nga maginikanan, makita kid ninyo kung paano tuon kag naga-progress ang inyong kabataan sa andang nga mga ginatun-an. So kung may simulation kag role play, manami gid nga experience para sa mga bata bangod ang mga maga-serve na magatungod ka different roles kamo mismo nga maginikan. Halimbawa, may isang ka sitwasyon na gintao sa isa ka bata to decide. Halimbawa, ginhagad na ka nga friend pero may gin-assign ikaw as parent nga mga obrahan sa balay. So ano ang palabyan na? So ipakita ka batang anang value system, ang anang decision making pinaagi sa role play. So ikaw ang nanay, so mahimo kamo ka drama, no? Madrama-drama kamo i-role play ninyo, i-simulate ninyo ang sangka sitwasyon. Kaglantawon natin kung daw ano ka realistic kay kamo mismo nga mga ginikanan kamo ang nagatungod ka different nga mga papel o kon roles sa sangka sitwasyon. Okay. Ang masunod ang storytelling, kita nga mga kalinugnon, kita nga mga Ilonggo, manggaranon gid kita sa mga folk stories, mga istorya kang aton mga kamalaman nga ginbilin nanda ka natin, mga istorya tuhoy sa nanari-sari lamang nga mga hitabo, mga sitwasyon, mga ginhalinan ka mga bagay, ginhalinan ka mga lugar. So duro gid, no? This storytelling is one of the most common strategies in teaching nga kita nga mga ginikanan magamit gid natin bangod duna kita nga mahilig sa mga istorya. The narratives, be it spoken or written, are used as content for discussion, to highlight wisdom ay para magtudlo man ka moral lesson, to transmit information or knowledge, and to persuade.
The parents and the elders always have significant stories to share that would reinforce the processing of the lessons contained in the SLM. So lang tawon natin kung about sa ano ang lesson, kag kung ano nga story ang pwede natin dugang to enrich and to supplement ka lesson agud mas mahangpan pagid ka bata. But as learning facilitators, we must be selective o kon careful kung ano nga storya ang pwede natin nga maangat kag importante gid nga ma-process natin diyan nga istorya kung ano ang anang kaangtanan sa lesson nga gina-discuss natin with the learner. So story tuhoy mara sa inyo nga inagya no. Same man kung mag-invite kita ka resource persons no. Mga respected personalities, hindi lamang ang mga professionals. So, gusto natin i-emphasize nga ang mga resource persons, hindi lamang mga professionals. Pwede gid ang mga mangunguma, ang mga ginikanan, mga elders natin, bangod sanda ang best persons who would discuss things about local history, alternative medicine, beliefs and traditions, folk stories, value system, indigenous political system, organic farming, and the likes. So, one example, kung may best person who could discuss about organic farming, o ay nagagamit ka pesticides, ka commercial fertilizer, ang aton nga mga mangunguma, ang aton mga kamalaman who have the indigenous knowledge about sa pagpanguma, no, nga ginasandig ng dagani sa panahon, sa posisyon ka bakunawa, sa paghuyop kang hangin, kag sa klima, no? Okay. Their knowledge and wisdom are essential in processing lessons that are related on the topics mentioned above. So usually, ang himuon natin sa atin mga balay, kung ang mga bata may mga pamangkot about sa medical medicine, ano ang namin nga rampol, sakit ka ulo, sa basag ka unto, ano ang alternative natin nga ibulong kung hindi kita makabakal ka bulong sa tianggi. Ano ang pwede natin nga mabulong sa atin nga nagabusog nga unto, sa atin katikati o kung sa ano man natin nga ginabatsyag. So the best person nga pamangkoton natin ating mga sirohano, ating mga manugbulong, ang atin nga mga manugtambal, manug hiloti kung ano ang mga masakit sa lawas natin. So ang usually ang himuon natin i-encourage natin sa nga magpamangkot sa amo kadya nga mga knowledge keepers sa ating nga community. Sanda kadya ang may mga stored knowledge about sa mga bagay-bagay nga siya. Writing about culture. For writing exercises in literature or language subjects, topics on interesting traditions, practices, beliefs, and other aspects of culture can be assigned to learners. So, obligasyon dyan ka mga teacher, sa pagsulat ka mga teacher-made materials, nga may mga tasks sanda about culture, no, writing, pagsulat about sa culture. Through this, mangin interesting para sa mga bata nga magsulat because culture is something that is familiar with them. So, isulat nanda ang mga hitabo sa andang komunidad, sa andang pamilya, sa andang experiences, sa andang practices, nga sa mga practices nga andang na-observe. So, ang nagtatawag natin nga writing about culture. So, need natin nga mag-assign no, ka mga writing prompts sa atin nga mga estudyante. Kag kamo nga mga learning facilitator, all you have to do is to process or to guide the student or to suggest kung ano nga mga aspects of culture ang pwede nanda nga isulat. Forming dyad, triad, or discussions. Kung sa classroom, sa face-to-face pa natin nga instruction, group kita ka mga estudyante, pwede gid natin mag-group sa atin mga balay, no? Sa mga learning facilitator natin, most especially sa mga magkaingod nga na-secure natin ang area natin is COVID-free, tapos mga magparentihan, magpakaisa, ang mga magburugto, pwede nga i-group natin, be it a relationship between tutor-tutee o kung ang senior to junior nga learner o kung pareho man sanda nga grade level, better gid bangod pwede sanda makadiscuss. Kag ang role ninyo as learning facilitator nga i-guide sanda, leading them towards the correct answer or the right conclusion
o kon insights nga ma-develop nanda para diyan kamo nga naga-guide agud hindi sanda magtalang no nga base kung lain sanda nga discussion among themselves kung waay ti may naga-guide kananda nga learning facilitator base lain ang anda nga mga generalizations later on nga ma-form o kung lain ang anda ma-generate nga mga insights no so importante gid so you by grouping them into dyad or triad or small groups makadiscuss na among themselves kag mangin interesting ang discovery nanda kang lessons or concepts. Tandaan gid natin permi nga amod siya nga nga diagram maga-inspire ka natin that scarcity often leads to creativity. Ano man kakulangan natin sa mga kagamit, manaan ko gid nga mangarana ng ating palibot sa nanalisari nga aspects of culture kag pwede gid natin magamit. We are always resourceful, may alternative gid kita o kung substitute for something that is missing. Gani tandaan gid natin that scarcity o kung ang kakulangan always leads to creativity. Ti hay nahambal natin nga waay ti kundi maobra kita no. Amuda ang buot na hambalan. Gusto ko i-present naman kaninyo ang hubon malitbog worksheets. These are teacher-made worksheets nga contextualized kag indigenized for grade 7 to 12. Ang mga parts ang mga masunod tun-an natin nga may translation sa Filipino kag English. Tun-an natin, pag-aralan natin, let's study. Tulidon natin, tuklasin natin, let's discover. Hangpon natin, unawain natin, let's understand. Hikoto natin, gawin natin, let's perform. Taksa natin, sukatin natin, let's assess. Taraksan sa pagpuntos, rubric sa pagpupuntos, rubric for scoring. Ginbulaan nga mga barasahon, mga sanggunian, references, mga sabat, mga sagot, answers. These are the different parts of the hubon malitbog worksheets. Gusto man natin nga mag-conduct kang search for best learning spaces kag amo diyang atin nga mga guidelines. The search is open to all learners of Malitbog National High School from grade 7 to 12. Each section per grade level should have their entry. The learning spaces at home will be judged using the following criteria. Before I proceed sa judging criteria natin, gusto ko i-emphasize kung ano dayang learning space. Ang learning space ang kahulot or sang ka area sa inyo balay diin man gid ninyo para sa mga kabataan so that they could learn comfortably. Malinong o diyan sa criteria natin makita diyan karo kung anong namin natin kag ginatawag natin nga learning space. So importante gid pinalangga natin nga mga ginikanan ka mga learning facilitator nga may area gid sanda where they could study, where they could concentrate on their lessons. So mga criteria natin sa pagpili natin ka mga model learning spaces ang mga masunod. Conducive to learning, spacious, well-lighted, well-ventilated, and quiet, 40 points. Contextualized and culture-based, well-structured using culture-based materials sa mga gin-design ninyo dyan kag ang mga barasahon man ino nga makabulig sa mga bata nga culture-based. 30 points. Collaborative, butang balan may evidences that show participation and collaboration of learning facilitators. Dapat mapakita gid nga ang mga learning facilitators may session sanda, may schedule kag ginatutukan gid nanda gnatawag gid katsyempo ang anda nga mga ang mga learner agud mabuligan sanda-sanda nga pagtuon kag ang anang appeal which includes arrangement and use of color 10 points with a total of 100 points. Very excited rin kita sa aton ginapaabot na search for best learning spaces. Gani, himusan din natin tad sa kapanimalay. I know na since the opening of classes, even last year, no, nag-start na kamo himo o kon designate o kon identify kang mga learning spaces sa inyo tag sa kapanimalay. Dapat gid natin tandaan ang tagang ginahimo natin para sa ating pinalangga mga Malitbog National High School because we are one para sa eskwelahan. Matunog natin nga isinggit, Boylog, Malitbog, Sanyog, Kalinog. Ako ang inyong secondary school principal to Jesus C. Ensilada nga
pautwas gid ka akon hangged nga pagpasalamat. Salamat, salamat gid kag God bless us all.